Brigade in Action. Programa nga gindihon sang 3 Brigade para palabot sa inyo ang mga balita na hanungod sa aton Armed Forces of the Philippines. Impormasyon, accomplishment, issue, opinion, kag serbisyo publiko. Brigade in Action. Mabatian diri sa Action Radio. Okay, oras sa pungsod sa Pilipinas, nagdangan ang itastak na alas 10 sa 36. Welcome mga biyan sa aton palatuntunan. Subong aga ang inyo army, no? Ang Brigade in Action. Kung sa diin, mabatian nyo lang alas 10, medya tub-tub alas 11 sang aga. Diri lamang sa Action Radio. Sergeant Dikinyag yapon ang inyong mga kaupod subong aga. And kamusta ang aton nga Pasko? Medyo masubo man niya ang sa southern part sang Negros Occidental yang ila ito yung Pasko, no? Diri sa aton sa part sang Bacolod medyo may mga okasyon kag may mga pagselebrar sang adlaw sang pagkatao sang aton lang mahal nga makaako. Tungod kay wala tay masyado pinapiktuhan. Pero sa part ya sang Chicks area, no, dira ya sa may southern part sang Negros Occidental baote. Ato kita to kagapon isa man tato sa nagadulong sang mga relief goods, no? Upod ang 6RCDG. Nakita ginaton kung ano ang sitwasyon labi na gidira sa may part sang syudad sang Sipalay. Medyo hambal gini naton masubo ining Pasko para sa mga kautoran naton dito. Pero hambal gani naton makarecover gini aton yung mga kautoran dito. Makarecover gid ang aton probinsya. Tungod kay syempre padayon kita pangamuyo sa aton yung mahaling makaako nga tagaan kita bugay. Para mabalik ang anay naton nga kabuhi ang ginitawag naton bilang normal, no? Wala blaya sang apekto sang bagyo. Subong wala gyapon kuryente didto. Ang mostly ginagamit nila didto mga ka-action amo ang akuan lang gid ining solar kag iban may mga generator nga ginagamit, no? So damo on sang mga nagapadayon sa nagabulig sa aton mga kautoran didto, no? Ang aton man yang Philippine Army padayon gyapon sa pag-support, no, sa pag-transport sa mga goods o hindi lamang sa Sipalay Kabangkalan kundi dira sa may Kanduni kag Ilog ginisudlan na sang aton tropa, no. Kagapon may nakita ko yang I think halin sa 6ID nga mga salakyan na nagdala sang mga goods o dira sa area sang Sipalay. So good morning sa aton amay sang aton probinsya kay Governor Yunyo Bong Lacson. Subong man sa aton amay sang 3 Brigade, Brigadier General Inocencio Pasaporte. Sir, may aga sa tanang tropa sang Brown Eagle troops, no? And good morning man sa tropa naton sa mga line units, no, sa 62nd IB under kay Lieutenant Colonel Flores, no, dira sa may Libas. Sa Unifier Troopers, good morning, no? Sila man na daya ang nag-asikaso sa mga road clearing, to mga after sang bagyo, no, ang pag-transport sa mga pagkaon halin sa LGU pakadto sa mga biktima sang bagyo. 62nd IB man ang nagapanguna sa part man niya sang Northern Negros sa 79th IB, no, kay Sir GJ Habenes, no, sa Masaligan troopers man, no, nag-augment sila ya sang tropa dito sa o kung nagpadala sang tropa dito ya sa may area sang Kabangkalan, Sipalay, Ilog para mag-support, no, sa mga nabiktiman dito, no, mga ambal ganin naton mga transportation, no, sa mga pagkaon halin diri sa may provincial capital dalon dito, no, sa pagpamutos, no, sa paghatag isa-isa sa mga kauturan naton. Ang 79th IB wala gid yan nagangilin sa paghatag sang ilang nga bulig. Then kay syempre kay Lieutenant Colonel Angelo Guzman sang 94th IB, o sila man to ang nagpanguna sang pag-clearing sang Mabinay Kabangkalan nung dalan after sang audit. Subong makita gyapon naton ang epekto sang audit o sa area sang Negros Occidental kay ambal naton isa sa pinakamabaskog nga nag-igo, no, sa aton nga isla. So amo hambal gini naton ang bagyo hindi ta gina tawag diri ining mapunggan, pero ang prevention dapat mas importante. Mo gani isa sa mga tip na ano ko nga once nga may mga mag-abot bilang halimbawa bagyo, no, mga ka-action, no, ang aton paghimuon mas mayo nga panutuan naton ang aton mga kahoy
wala binagid sa palibot sang aton nga panimalay, no? Tan-aw naton nga do iguon ang aton nga probinsya. So amat-amaton naton panutuan o kon pangutdan bala sang mga sanga ining aton nga mga kakahuyan para hindi paghuyop sang hangin, hindi dayon siya matumba, no? Nakita naton sa part sang kawayan ba halin sa kilid gid sang dalan lang mga dalagko nga mga kahoy, ang mangga, mga akasya, luka gid tungod kay ti ang sanga medyo ano bala ining tawag diri medyo madamol na. So hindi taman niya pag-utdon, ang aton lang nga 3 month lang para paghuyop sang hangin, medyo pastro lang niya ang hangin. No, amo na ang isa sa mga nakita kong man nga tip no so nga kauturan naton nga himuon naton para iwas nga matumba ang kahoy kag dito may nakita kami kagapon sa pag-agi naman pagkato si Palay nga may balay gito ya mga ka-action nga natumbahan gid sang sang akasya. Ba perte ang barko grabe man ang sitwasyon sini nila no. Pero sige lang amo gina ang ano ginaton maka-recover gid sa pinagi sa pangamuyo naton kag suporta sang ato lokal nga panggobyerno kag sang aton mga non-government organization nga mga grupo ang makaano gid maka-recover no. So sa mga greetings ninyo sa mga gusto niyo ipalabot no sa mga kauturan naton sa inyo nga mga himata, pwede niyo gid i-comment sa aton nga live Facebook subong sa Action Radio no. Action Radio Bacolod ang i-search makita niyo sa mga aton nga program kag pwede ka mo makahatag sang mga comment, maka-like, maka-share ka mo sang aton nga program so much better ito para makita nila kung ano ang mga programa sa atong Philippine Army. No, so kay Captain Mervin Rosalsor sa Direct Officer Command sa tawag diri 3 Auto Brigade, good morning no sa iya pamilya, good morning man sa tanang tropa da sa mga kabaraks ko da no, labi na gid sa classmate ko, good morning da kay Toto Eusebio. And syempre good morning sa tanan naton mga kapulisan sang probinsya sang Negros Occidental sa Sanokpo. Good morning no sa BCPO pagid no, labi na sa may tawag naton diri no sa may opisina nila blada sa may station nila. Mayong agada kay Sir Martir, good morning. So ang aton nga Coast Guard, aton Army no, aton PNP daw ang balgin naton daw gapulaw bugtaw niya. Ako actually aga kami halin gabi na kami balik tungod sang medyo malayo nga lugar ti siyempre sudlo naton para ma-deliver naton ang mga basic needs sang aton mga kauturan. And shout out lang gali kagabi sa kay ma'am, hindi ko man gid siya kilala pero pasalamat gid ko sa iya nga na-appreciate niya ang ginahimo sang aton Philippine Army no. Gabiyay kami way back diri sa sa Bacolod na. Gindikitan niya gid ang amon sa lakyan kag gasinggit niya sir, salamat sa inyong serbisyo no. Salamat kun wala kamo wala gid sang madasig nga makabulig sa mga nabiktima sang bagyong Odette. Gasinggit sa sasakyan niya. So kita bisan ano kakapoy naton daw gakuan ng aton nga kasing-kasing tungod kay nakita sang pumuluyo ang kakapoy kag bulig no sang aton na Philippine Army sa aton mga kauturan diri sa Negros Occidental. Okay, so diretso kita sa weekly accomplishment naton no. Makita sa mga kauturan naton nagligad yung mga simana. May mga helicopter no, tawagon niya sa military term ang tawag namon siniya amo ang chopper no sa civilian sa mga kauturan naton ang tawag ni nila helicopter. So nagalambiyong ang helicopter sa bilog nga isla sang Negros para makita aerial ang mga epekto sang ining bagyong Odette. Kag dito na maplanuhan kun diin blood unahon nga pagabuligan sang aton tropa. No, amo na yang reason nga man nga ga-aerial kita. Ga-aerial survey ang aton armed forces no sa idalom ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, ni Commander at 3rd ID kay Major General Arevalo, upod man si Governor Lacson nga nagasakay sa Black Hawk nga nag-recon sa mga naapektuhan sang bagyo. So amo nang manami tungod kay kung diri na ta sa dalom hindi naton makita masyado ang epekto. Pero kung ara kita sa babaw makita naton oy diri ang ilog unahon naton nga pag tawag diri search and rescue kay medyo ara pa sa lubog lubog pang ila lugar. So makita no. So amo nang ang Air Force isa man sa mga nagbulig man no. Pasalamat makita sa Air Force kag isa man sila nga nagkuan sang ilang nga chopper no. And sa 6 RCDG no kay Sir Kalim, sir salamat gid sa tropa mo dito sa Sipalay nga nagbulig no. Before pa lang sang Odette naka-prepare na ang Charlie Company sang 6 of 5th Reeder Reserve Battalion no nga pag bagyong Odette may mga na-rescue pa sila nga mga tao no. Ang balgan nato na
ining mga reservist naton isa sa pinakadako nga bulig no sa aton mga pumuluyo in times sang kalamidad sang aton pungsod Pilipinas. Hindi naton kung gisa ma-appreciate no. May mga kauturan nato nga daw baliwala sa ilang ginitawag nga reserve army no kon reserve forces no, pero makita lang ni sila no, makita lang naton ni sila kon hambal nga apektado kita sang ining mga kalamidad no. So thank you sa mga volunteer naton yung mga reservists nga naghatag, wala nagduwa-duwa, naghatag sang ilang bulig no para sa mga apektado sang bagyong Odette. Okay no, ano pagid ang aton nga mga past week activities no. So nagpatigayon man niya sang ining training sang TISDA ang 79th IB dito ya sa may San Carlos City no, kay Lieutenant Colonel Gigi Benis, isa ni sa mga aktibo with regard sa mga livelihood nga igahatag sa bilasang local government sa mga pumuluyo. So isa ni sa nagtambong didto kag ginipasigurado nga ang mga livelihood magamit gid sang aton nga mga kautoran. Then ang aton commander man sang 3 Other Brigade kay Brigadier General Inocencio Pasaporte nag-attend man sang PADAC meeting. After sang PADAC before sang PADAC meeting and tawag naton ang PPOC meeting o na Provincial Peace and Order Council, may natabo bilang nga pagpanghatag no sang cash no. Amo nang ginambal naton permanente. Pagpanghatag sang cash sa mga former rebels nga nagbalik no sa mainstream sang aton nga government. So istoryahanta na karon. Istoryahanta na karon pila ka bilog bala, pila ka mga FRs ang na kadawat, pila ang ilan nadawat, ano ang ilang mga nadawat no. So amo nang aton nga pag-istoryahan no. So oras naton alas 10:47 perti kadasig sang aton oras no. So, tungod kay hambal naton basta katapusan sang tuig ang inadlaw kag oras yang mga ka-action paspas ini no. Pero pag abot mo naman sa mga January, February, medyo ano naman, medyo hinay naman ang panahon. So padayon kita ang aton nga mga army amo gyapon distribute sa mga pod packs no kag tubig importante gid no o tubig pagkaon amo lang kinahanglanon basic needs sa panahon sa kalamidad ang tubig kag pagkaon kag mga bayo no ang ginihambal ko na gina nya nagtililipon gid ang 15th IB ang 79th IB 32nd DRC ang 54nd Engineer Construction Battalion 94th IB 60th 79 ang tanan nga military units diri sa Negros upod ang 6 RCDG o kon ang 6 o 5 CDC ang full support o kon full gid ang bulig sa mga kauturan naton. Makita naton sa mga post sa mga Facebook halos makita mo puro army ang army tanan ang ripak ang hakwat sa mga bugas. No amo na ang hambal ganin naton ang army hindi lang yan naton saligan sa pakig-away batok sa terorista kundi masaligan man naton ang aton armed forces pag-abot sa mga kalamidad no. Amo na ang aton armed forces ang pagseryoso sa pagbulig sa aton nga mga kauturan no. Sa mga nag-appreciate grabe na gid kay ma'am hindi ko mangis kilala tungod kay dumikit lang sa lakyan namon samtang gadalagan kami pero daw kinumos ang akon kasing-kasing may mga tawo nga maano gid sila mapalapit para sa pagpasalamat sa amin. Ma'am, salamat man sa inyo. Kung hindi sa iyo, wala pareha sa inyo, hindi man kami mangin tawag naton dire, progresibo ang aton nga pagserbisyo. So sa mga kauturan naton nga todo support no sa aton nga Armed Forces of the Philippines, salamat gid sa inyo suporta kag sigurado namon nga ang aton nga Philippine Army labi na gid diri sa Negros ang magbuligid no sa mga kauturan naton hindi lamang sa kalamidad kundi pati man sa pagsugpo sang insurensiya diri sa aton nga probinsya. Okay, no so may araw subong nga ginipatigayon bila ining relief operation tabang diri sa Western and Central Visayas no. Yan isa sang RDR RMMC Region 6 and Region 7 and 3rd Infantry Division Philippine Army no. So sa mga gusto mag-donate no, sa mga gusto mag-donate sang mga goods, labi na gid pagkaon, tubig, pwede gid kamo mag-contact no sa 3rd Civil Military Operation Battalion sang 3rd ID sa 0927-852-2555 no. 0927-852-2555 kontakon nyo lang then ang akong amigo gani sa blood bank nag-donate na gid siya no
sa actually iya pamilya ya ang ang nagdala gid sang mga goods dito sa may area sang Candone. Then sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council Region 7, raman ang 0917-704-1070 ang ilang hotline. Then sa Region 6, ang ilang telephone number 509-719, no? 509-719. Din sa aton sa 303rd Infantry Brigade, no, ang aton man yang hotline, no, mag 0956-328-2415, and may ara pagid kita, no, isa ka hotline ang 0998-496-8404. Pero ining aton isa ka hotline daw hindi sa magsulod ang text tungod kay daw nagkuan sang globe, pero ambal gani naton i-open ano tani paningkamutan nga ma-reset sang globe subong para ano naton madawat naton ang inyong mga text, no. Sa dira sa area sang Himamaylan dira pwede kamo ka-connect sa 542 sa 0917-130-6704. And pwede man kamo magpalapit sa mga batalyon o sa 303rd Brigade kung may mga gusto mag-donate, no, sa mga gamit o bayo, pagkaon o kon cash kay ato na tipunon kag ipadala sa area sang checks area, no. May gini plano kami subong, no, nga may mga mall nga kung diin pwede kamo mag-donate man para sa mga kautoran naton. So ambal gani naton ang paghineropay bilang isa ka Negrosanon mag-umpisa sa aton nga kaugalingon, no. Buligan naton ang aton nga mga kautoran nga nangin biktima, no. Bisan pila lang o kon ano lang mga gamit pagkaon, at least mapian-pian ang ilang kapigadon kag pag-antos subong sa ila sitwasyon. May nakita ko to kagapon nga dira lang niya sa hayob-hayob sila sa kilid sang dalan tungod kay ang ilang balay wasak kid yan, no. So makaluluoy, no. So kabay pa nga may mga mahumok nga kasing kahising ang aton nga mga kautoran nga magdonar para sa aton mga kautoran dito nga nabagyuan sa 6 area. Okay. So dito nakita sige nambal nga may ara nga ginpanghatag naman nga mga cash assistance sa mga FRs naton, no. So sa bilog nga Negros Occidental, may ara 73 ka bilog nga mga former rebels ang nakadawat sang cash assistance halin sa local government o kon provincial government sang Negros Occidental sa idalom ni Honorable Governor Eugenio Bong Lacson. Ining 73 halin isa sa norte nga bahin, palabot sa southern part sang Negros Occidental ang mga FRs, no. So kada isa sa ila nakadawat sang 20,000 nga cash, no. And kumbaga gindugangan pa sang rice and livelihood assistance, no. Sa pinaagi ini sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program sang aton na Philippine Army, no. So pasalamat kita nga ining 73 ka bilog nga mga anay katapo sang New People's Army ang ara na ya sa mainstream sang aton nga sosyudad kag nagapangabuhi na sang hamungaya upod ang ila pamilya. So isa ni sa mga example, mga ka-aksyon nga makita nila sang ila mga anay kaupdanan nga matuod ang mga programa sang aton gobyerno. Matuod ang aton ginipaabot nga mga balita sa ila nga may mga programa ang aton gobyerno, hindi lamang ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program, may ara pagid sa programa sang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, no. So sa bilog nga tuig do kapila kita diri maghatag, no, sang financial assistance, no, sa mga nagapadayon nga nagapanaog, no. So gini-enroll tayo na, no, sa DSWD o kag pag naaprobahan ang provincial government sang Negros Occidental, amo ang nagahatag sining cash, no. So mangin malipayon ang ila sa mga Paskwa, no. Ultimo may mga nagambal nga sir, biktima man kami to sir sa 6 area ang ining ginatag ni Gob pinaagi sa provincial government amo ni gamiton para mapaayo ang amon mga naguba nga mga bubong didto, no, nagkarapalid yung mga dingding. May at least makabulig-bulig, no. Kag ang pinakaimportante gid aya nga hindi ka na
magtago-tago pa kung sa diin nga mga kabukiran. Ang pag-upod na sa imo pamilya, amo ginaya ang ginihambal naton the best nga regalo nimo sa imo mga kabataan kag asawa. No, amo nang pinakanami. No, so may ara pa ta nga na-enroll nga maybe next year naman sila matagaan sa mga cash assistance. Tungod kay ambal ko ganin nakibot ako sa kadamo sa bunga tuig nga nag-surrender nga mga FRs. Ambal ko grabe ang nag-surrender sa bung tungod kay nabatian nila ang mga programa sang aton nga government. Nabatian nila ang programa nga ang ICLIP, no, kag ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict seryoso sa mga programa. So mga pamilya nilang nagpabalo sa ila, amo tuya ang naengganyo sila nga man magdugay patadiya sa bakansang armado nga atong programa sang gobyerno gahulat lang sa aton. No, so sa panawagan man naton sa mga ara pa, no, padayon tani sa kada programa naton aton gini-gini balik nga ang pagpanawagan naton, no, hindi lamang ang gobyerno ang nagapanawagan kundi mismo ang pamilya nila nga nagapanawagan nga balik na gid kamo sa sabakan sang atong gobyerno kag hakson ang matuod-tuod nga demokrasya. Dira sa kabukiran wala kamo da sang ginitawag nga pag-asenso, wala kamo da sang ginitawag nga paglaom, wala kamo da sang tawag nga kalipay. Ang inyo da kagutom, pagantos, kakulba, pagtago-tago amo lang na ang inyo nga masagamsaman, no? So padayon bala nga mag-amo na gusto mo nga sitwasyon o kon gusto mo ya mangin manami ang imo nga sitwasyon. So sa aton mga kautoran, ang balgin naton nga nakabati, labi na gid ni mga ara sa armado subong, kabay pa nga magbukas na gid ang inyo huna-huna para magbalik na. Sundan nyo ni ining 73 kabilog nga mga anay nyo kaupod nga ara na subong sa aton sosyedad kag asod-asod ang mga livelihood program sa ila kag cash assistance mismo. No, amo nang pinakanami, no? Ambal gani aton kung hindi niyo gusto dalon armas, bilhin niyo da armas niyo basta kamo makasurrender. Kung gusto niyo dalon niyo armas, mas maayo pagid, no? Amo nang pinakanami. Bayin ang inyong commander kang commander ginigamit lang kamo sina. Amo na ang matuod dira, no? So kabay pa nga sa padayon naton nga pagpanawagan, may mga panaog pagid nga may mga panaog man. Okay. So aton oras medyo 3 lang ka minuto, ako lang nihingagaw, no? Ako may mensahe. No, may mensahe ko sa Communist Party of the Philippines, no. So sa masobra, ang ako mensahe sa masobra 5 kadekada, no, nga pagpaniplang kag patalang sa mga pumuluyo. Ano ang nangin resulta? Ano ang nahatag, no? Ano bala ang kaayuhan nga nadawat sang Pilipino, sang aton mga kauturan? Nangin mainoswagon bala ang ilang kabuhi sa inyo nga pagpang-recruit kag sa inyo nga paggamit, no? Amo na mga palamong katanong kag mensahe ko sa mga leaders ng Communist Party of the Philippines, no? Hasta san-o, no? Hasta san-o nyo gamiton ang kusog sang aton nga mga kauturan para sa personal nyo nga interes, no? O, madamo na sang kabuhi nga nautas nangin tungod sa ginahimo, no, nga pagpatalang kag paghilo sa paminsaron sang aton mga kabataan ining Communist Party of the Philippines, no? Mintras san-o ninyo ni pagabuhaton, no? Kag isa pa ining mga tao ginipamangkot ko kung may kahadlok bala ini sa Dios, no? Kung may kahadlok bala ini sa Dios ining mga miyembro sang Communist Party of the Philippines. Amo nang pinaka gid, pila nakakabuhi ang nauyang, no, sa sala nga pagpati, no, sa mga leader da sang Communist Party of the Philippines, no. Kabay pa nga makonsensya kamo, no, nga ginabuhat nyo nga pagguba sa buwas damlag sang kabataan. Ang pamangkot pagida nga man hindi ang inyo kabataan ang ginahaylo nyo nga magsaka sa kabukiran, nga man kabataan sang iban, no? Nga man ang inyo kabataan nya dito nyo iplastar sa mga dalagko nga mga universidad, dito nyo ginipa-eskwela sa lain nga pungsod, ginitagaan sang sakto nga buwas damlag, ginatagaan sang sakto nga pag-eskwela, samantala ang inyo di nga mga ginapang biktima bata sang iban nga man amo ina ang gakalatabo. Kay kung hambal ganin naton, kung sakto ang inyo nga ginipakigbato, dapat mismo ang inyo kabataan pasudlo nyo ay tuto, sulod ka mo di sa amon, sunod ka sa akon nga agi, tungod kay amon ni dapat ang aton ginipakigbato. Nga man nga wala ko nakita sang amo sina. O sa mga leaders ng Communist Party of the Philippines, nga man ang mga kabataan nyo ginipalagyo nyo din sa Pilipinas. Hindi bala ka mo gusto nga sundo nila inyo nga ginahimo. O, isa sa rason sina, kabalo ni sila.
nga sala ang ila ginahimo nga amo na nga ang ilang nga kabataan hindi sila gusto man mabiktima. Kita nyo ang ila nga ginabiktima ining mga kabataan sang iban. Nung pasakaon sa kabukiran para lihon da sa dalan. Amo nang gusto nila yang ibang tao ang ilaya kwan nila ina safety nila. So hindi niya matuod nga pakigbisog. Hindi niya matuod nga kaayuhan ang inyo nga ginidala. Ang inyo ginigamit o kung ang inyo ginimo ang pagguba sa atong gobyerno para sa personal nyo nga interes, no? Tungod kamo, ambal kong mismo gina. Tungod kamo mismo nga mga leader sang Communist Party of the Philippines kabalo sang sitwasyon. May nakita gani ko nga dito ya sa US giskwela ang bata. Kung hindi man sa US, kung hindi man sa Pilipinas, sa dalagko nga mga eskwelahan, mga big time, mga mahalon nga eskwelahan. Nga man hindi nyo napagpasakaon sa kabukiran kung matuod mangina inyong ginipakig-away. Amo na ang hambal gini naton sa mga ginikanan kagupataan, hindi nagid kamo magpadala sa ginihambal sang komunista. Tungod kay hindi gani nila mahimo mismo sa kabataan nila sa inyo paayhan. Amo na ang hambal naton, hindi nagid kita magpabiktima. Kagkabay patani nga magmata na ni ilang nga mga kalimutaw, no? Mga ka-action, magmata na ni bala kag maisip nila nga tuod no nga man nga ang mga kabataan naton ni nga man nga pasudlon tani nga mangin biktima kag mapatay lang ni sa aton to nga organisasyon. So kabay pa nga matapos na ning ining insurhensiya sa aton pungsod. Sa mga leader da kabay pa nga magbalik naman kamo kag magpaminsar kamo sa mga sang sakto. Kag hindi kamo ya mamiktima sa mga kabataan sang iban, no? So halungan tagid, no, sa mga Iloy ta halungan tagid sa mga amay. Halungan tagid ang aton nga mga kabataan para malabot nila ang ila nga handom, no? Kag hindi pagpabayan nga sila pagagamiton sang komunista sa personal nilang interes. No, so manilag kita kag ang balgin naton hindi kita magpatonto. So wala na kita igo oras nakalapaw kita no. Pasensya kita kay Vice kay nakalapaw kita gamay. So good morning lang da kay Maverick no. Merry Christmas tanan and kay Ana Sinoro. And kay syempre kay akon amigo Danito pas good morning. So dire lang ko to bangat nga pagpangalagad no. Merry Christmas sa inyo tanan. Kag kit-anay naman kita sunod naman nga tuig no. Sunod naman nga tuig kita kit-anay. Tungod kay ambal gani naton katapusan nga Domingo sa tuig 2021. Mayang aga sa inyo tanan kag madamo gid nga salamat.